City magapabilin sa Modified Enhanced Community Quarantine umpisa Hulyo 16 tubtob 22. Isa sa mga sektor nga lubos maapektuhan sa tiun ipaidalom sa Enhanced Community Quarantine ang Iloilo City amo ang transport sector. Gani lubos ang ila pagpamatok nga liwat ipatuman ng ECQ sa Iloilo City. Ginpahayag ni Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association, gutom na ang ila pamilya, humalin pa sang nagsugod ang lockdown sa nakaligad nga tuig. Gani indi nagid masarangan pa ang liwat nga ECQ sa syudad. Magapadala man sang sulat para kay Presidente Rodrigo Duterte ang iklahoda agud ipalabot ang ila sentimiento. Sa nga mo siya pila kahapon no lagi sa subong nag-obra kami sa leader namon dapat ato sa IATF no. Kita naman din sa presidential management no sa kay sa atong presidente kag apil mo ini kay kung na dayon ining tawag nato ining mag ECQ kita sa by July 16 no. Dako ining problema namon sa mga sa transport sector tungod nga ang amon nga mga drivers no nga hindi na makabiyahe. Tungod kung hindi kabiyahe ang drivers namon, hindi makakaon ng ilang pamilya no. Kaya may-ari kami diri nga driver, kung hindi siya makabiyahe sa kadlaw, hindi siya makapakaon sa iyang pamilya no. Kag kung gini sa amon sa mga transport group na naton sa mga drivers naton tungod ang kinusaligan sa aton nga mga drivers, amo bilang ang pagbiyahe nila no. Kadlaw daw tanan. Nga bisang pigadong biyahe namon subong gani, inantos lang nila na para lang may ihaydalon silang pamilya no. Dugang pa ni Parcon, bisan mahina ang kita sa mga driver, bangod nagnubo ang seating capacity sa mga public utility jeepney, ginaantos na lang nila ang kapoy nga nabatyagan kag padayon sa gihapon ang mga ini sa pagkayod, agud mabuhi ang ilatag sa kapamilya. Sa subong, ang pinahimo namon subong na lang gani nga ang istorya ko ang mga operator namon na hindi na nga pag kuwaon ang pila sila nga mga salakyan no. Ihatag na sa mga jeepney drivers naton nga para man kakaon ng mga jeepney drivers naton no. Kag sa subong no wala pa kita sang may may wala pa sing may nabatyan kita salin sa syudad sa gobyerno naton kung anong mabulig nga sa aton mga drivers kung once i-implement nila by July 16. Panawagan ni Parcon nga kung tani ikonsiderarang ilang apela, bangod lubos nga maapektuhan ang ila pamilya. Mga pumuluyo, ilabi na ang mga commuters kung mapaidalom ang syudad sa ECQ. Amon sinidiri nga pangabay sa aton labinagid sa aton nga gobyerno sa syudad, labinagid sa probinsya no kay nasikob nga apelman kag sa amon nga mga operator no nga ti kung matabo ini nga madayon ini nga ECQ by July 16 ay kung ano lang mabulik sa operator sa atong sinidiri nga mga drivers no kay hindi ma-suspend sang operator in 15 days nga wala biyahe ang amon sinidiri nga mga drivers no kag din makuha sang palangabuyan sung kalanon nila ang mga drivers namon kung in kaso i-implementar gid by July 16 no kag hindi ni namon makaya amo gani nga gapang among kami nga bululi mo ini nga mabuli kita sa atong syudad labi ni kay Mayor Piñas sa kay Gobernador Defensor kasi ban pagit nga mga ahensya sa atong gobyerno labi ni sa mga private sector nga bululi natin nga hindi anay nila hindi kabay pa hindi madayon. Kahapon, nagpadala na sang urgent appeal si Mayor Jerry Treñas para sa Interagency Task Force. Hinhinyo sang alkalde ang status quo, buot silingon mapabilin sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo City o kung sa mas madubo pa nga quarantine classification. Nahibaluan magluwas sa iklahoda, nagpadala man sang apila sa IATF ang ILED Foundation Incorporated, Philippine College of Physicians Western Visayas Panay Chapter kag Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo Chapter bilang pagpamatok sa ECQ. Apang dapat istriktuhon na pagpatuman kag pagsunod sa minimum health protocol. Pasado alas 4 sining nga hapon, ginpahayag ni Secretary Harry Roque nga magapabilin sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo City kag probinsya sang Iloilo tubtob Hulyo 22. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.
Mayor Jerry Treñas nagperma sa term sheet agod nga makabakal sang Novavax vaccine. Samtang barangay vaccination ang pagatutukan sang lokal nga panguluhan. Kulang gihapon ang bakuna nga nagaabot sa Iloilo City gikan sa national government. Masarangan sang lokal nga panguluhan magbakal sang bakuna apang ang 18,000 sa 600,000 doses nga AstraZeneca vaccine nga gimbakal sang syudad sa madason nga semana ginalauman nga magaabot. Sang nakaligad nga adlaw, nagperma sa term sheet si Mayor Jerry Treñas para sa pagbakal sang dugang nga COVID-19 vaccine. Kag ini amo ang Novavax, isa ka US-based biotechnology company. 75,000 doses sang COVID-19 vaccine ang pagabaklon sang lokal nga panguluhan agod madugangan ang supply sang bakuna sa syudad. We should have more vaccines, but amo na nga kagapon nagperma na ko to another term sheet for Novavax additional of 75,000 doses. So what we will have 600,000 doses of Astra, 70,000 doses of Novavax nga napirmahan ta na. And nagpirma na ko sa term sheet, hopefully by next week ma-finalize, another 75,000 nga Novavax. So we will have a total of 745,000. Samtang ginahulat ang dugang nga supply, ginaplanuhan naman subong amo ang pagtutok sa barangay-based vaccination. Nahibaluan ginsuguran na ini sa barangay Kalumpang Molo sang nakaligad nga Biyernes. Kapin 300 ang nabakunahan sa lugar. Gina-finalize pa, no? But with the limited vaccines that we have, we are going to go to the barangay vaccination. Ang obrahon ta nga mapili lang ta pila ka barangay, taga 300 lang ang aton nga i-vaccinate para ang mga tigulang, mga stroke victims, ang mga waay nagidgagwa sa balay mabakunahan naton. Sa listahan sang Iloilo City Health Office Hulyo 14 sining nga tuig, may 107,444 ka individual sa Iloilo City ang nakabaton na sang first dose sang COVID-19 vaccine. 23.87% ini sang 450,000 nga target population nga mabakunahan. 17,020 naman ang nakabaton sang second dose o kung 3.78% sang target population. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pagpatahom sang mga district plaza kag pagpahamtang sang pocket fort sa syudad sang Iloilo ang nagapadayon. Naglibot sa pila ka mga lugar sa Iloilo City si Mayor Jerry Treñas ang nakaligad nga semana. Isa sa iyagin bisita ang mga district plaza. Handom sang alkalde nga pahamtangan sa mga tanom kag patahomon ang 7 ka mga plaza sa syudad. Tinutuyo man sang alkalde nga mapapag-o ng struktura sa mga plaza apang ipabilin ang mga architectural ornaments. Kaya mga plaza ta due na ning i-restore. And because nga due i-restore, may mga tanom nga ara dira nga pangsaylo ta sa mga areas nga pwede ta masayluhan para nga hindi man ma-damage, no? Kang mabuhi pa kag later on mausar ta man or whatever, no? Bilin ta na lang sa mga areas para mas matahom pa ang aton syudad. Sa subong nasugura na ang rehabilitasyon sang Plaza Libertad. May 3 ka phases ang pag-ubra sa nasambit nga plaza kag yara na ini sa phase 1 kag ginalauman matapos sa masunod nga bulan. Gilayon man nga pagasugura ng phase 2 ang katunga sang Plaza Libertad kag ang phase 3 among pagpahamtang sang bike rack, fountain, pagbalik sa mga dumaan nga suga, mga florera kag iban pa nga mga dumaan nga pagkabutang sa plaza. Ang Lapas Plaza naman butangan sang Butterfly Garden kag Koi Pond. May mga plano man sa iban pa nga mga public plaza. Madamo sa mga tanom dito sa Lapas nga plaza, damo man ang tanom dito sa Haro nga plaza. So we will try to see how we can make use of the plants nga ara dira. Ginkalipay man sang alkalde ang pagpahamtang sang pocket forest sa syudad. Kag naibaluan nga ang Miyawaki method sang Pungso Japan ang gidsunod diri. I am very happy about the pocket forest, no? Kag ini daw based ni sa isa sa Japan nga ginaobra nila, no? Ga 200 square meters nga punon sa mga tanom nga lain-lain. May mga instructions ng kutong nga ginhatag kay Armand direct upod man sa kay Noel Echanova kag ang landscaper ta
Ginpayag man sang alkalde nga may natalana na nga pondo para sa rehabilitasyon sang tanan nga mga district plaza. Divine Singh para sa Level Up Patrol.